ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga kala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulong saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa ihapon. Padayon aksyon radyo, bakulong saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Magasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Pagdayong aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time
Las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pizza City na bulan sa Agosto tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal nakapalagyo nga subject sa buy-bust operation kag upod sini madakpan pasakaan sang kaso subong adlaw sa Police Station 5. Syudad sa Bacolod nagbaton sang 5 ka unit sang 3-wheelers nga himuon service sang frontliners kag EOC operations. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. Ini dapat kaayuhon ini sang gobyerno. Ginalantaw sa karon sang palasyo sa Malacañang nga kung may mahimo sila agod mahatag ang mga promisa nga insentibo nga wala nahatag sang gobyerno sa isa ka atleta nga nagatag sang bugal kag medalya sa Pilipinas adtong dekada 90. Tuig 1996 sang magdaog sang silver medal ang Pinoy boxer nga si Mansueto Onyok Velasco sa Atlanta Olympics. Apang wala nakalabot sa iya ang 2.5 milyones nga ginpromisa sadto sang Kongreso. Panaysayo niya, ginpromisahan siya sang lifetime allowance nga 10,000 kada bulan sang isa ka negosyante pero nauntat man ini matapos ang isa ka bulan. Amalain kay sa GMA pa niya ini ginsaysay sa isa ka television network. Magluwas pa sa promisa nga scholarship sa Philippine Navy sa duwa niya ka mga kabataan sadto. Nagalaom sa karon si Velasco nga mahatag ang tanan na nare-sare nga promisa kag pribilehiyo sa mga nagdaog sa medalya karon nga tuig kag hindi sila magpariho sa iya. Daw hindi amo nga balita. Amak mo, ginpromisahan ka, nagputi lang kalimutaw mo, wala gid mabaton. Amo na nga daw kabudlay no. Sakit man ba tiyagon? Amak puti. Nagdaog ka tuod nga makasiling kita. Silver medal lang. Pero ti bugal ina sa pungsod Pilipinas. Pagkatapos nagulan ang pasalig nga bulig, wala magtulupa. Ti kabay pa nga hindi ini matabo sa aton bag-o nga mga humalampang. Labi na gid kay Hailin Diaz, 40 milyones ang pasalig mo, tanan-tanan, may house and lot kag iban pa, kabay pa ini tanan magtulupa. Kag hindi matabo ang natabo kay Mansueto Onyok Velasco nga wala mabaton ang mga ginpromisa sa iya. Dapat ihatag ini. Bisan ulihin na kung mahatag para bala nga ang pila naton ka mga humalampang buwas damlag. May ara man paglaom. Nga gali, kung makakuha ka sang bulawan, silver, bronze, may ara ka man pala abuton sa pungsod. Si Onyok Velasco, diskustado kay kung ikaw man, yung pangakuan ka, ginpabot mo, hasta sumong, dekada 90 pa, wala magtupa. Ano ang natabo? Kabay pa nga, hindi na ni, masulit pa.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na morning na sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sabado subong wala opisina. Kamusta ang palibot sa Bacolod? Kamusta ang mga merkado? Kamusta nagapanguna nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang hakotay sa basura? Kamusta ang linyada sa Comelec parehistro dire? Parehistro dito, puwerte. Daw maluyag yun naging magbutar ang tao sa tuig 2022. Aber, opdan kitang aton patrol galagulad na subong sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Morning sa mga aksyon, Fred. Subong kagahon ang Laragway, syudad sa Bacolod. Masyado ka tawhay, no? Aksyon, Fred, kung dalanon ang aton paghambalan. Ti pila ka mga salakin di pasahe pa lamang ang aton sininga nakitaan. Sininga aga aksyon, Fred. While ang iba naton nga mga kauturan nagapangilakaton ti Sabado, amat-amat man sila aksyon, Fred, no? Sa panglakaton, iban wakaton lang pakadto sa tagsa ka mga merkado sa sininga aga, while yung iban nga mga salakyan di pasahe, while ang mga inibalang mga taxi action na Fred aras kilid sa panghigaron, kaga nagahulat man sa mga pasahero, may banta ka mga kauturan action na Fred, ang mga nag-amat-amat naman sa pagpanilig sila nga aga action na Fred, no? And ang iba natin yung mga empleyado, especially sa ospital, at yung mga amat-amat naman sa pagpangapi, sila nga aga. Ang kalangitan pa, subong kagahon, masyado ka tawkay pa, makita naman aksyon na Fred, no? Ang piladri, ka mga bituon sa langit, plus ang iban, ang iban man aksyon na Fred, ang mga bituon ginapalibutan man sang manipiskid lamang nga galom. Ang patrol going sa area sang Libertad, subong nga aga, para connection na Fred, pangita mong kita, kaga makakuha kita update action na Fred, sang mga presyo karon sa merkado, kag especially ang mga labas nga mga utan action na Fred, at least kahit pa na yan makuha taman, kaga tabal action na Fred, hibaloan man sa pila natin ng mga kauturan. Kagina, naglabay kita action na Fred sa area sa Burgos Public Market. At least para ang aton silang mga kauturan aga pa makakuha man sa pinakalated kung bala pila ang presyo karon sa mga bugas naman na sa merkado. Especially, in bugas bala action na Fred, mga puti, mga well-milled rice, may ara sila pinakabarato is 38 pesos, no? At isa ato silang mga kauturan aga pa may idea man sila kung ara sila sa Burgos Public Market, ang pila presyo sa bugas is 38 pesos ang pinakabarato o regular well-milled rice, while ang pinakamahal diri nga nakitaan taman is 55 pesos special well-milled rice. Pero madubo subong action Fred ang pila ka mga organic rice. Ang organic rice pula, itom kag ang ako na pula, ang black rice, ang bahay pero special rice na siya, Fred, organic. Ang bilis ni is 51 pesos. So medyo manubo sa jutay ang ining mga regular but organic rice action na Fred. Ang dalan sa lakson karon, no, ginalabyan sa patrol, masyado kauhay, no? Sa sining aga, while ang iban diri nga mga salakyan di pasahe, amat-amat naman sa pagbiyahe. Ang kalabanan makitaan sa tricycles, especially kung going man ikaw action na Fred sa dalan sa Rosario, along dalan man sa Action Rosario. Alvin, Yes, sir. kamusta na diyan yung mga dalanon na tawhay na, kumplito na, hakot na mga basura? Yes, sir. Tawhay, no? Kag makita naman action na Fred, wala kita sa minakitaan abing mga basura. In short, nahakot.
kay sugata taman na kagina ang IPM actually action Fred kung makitanta kuan siya sa panghakot man sa May dry run sila gabi alas 10 sila masugod, tubtob alas 5 sang kagaon. Ti subonggoro, galabotjar na sila gapang baghakot na basura. Yes, mas maayo ganina action na Fred, no? Kay kabay pa nga magapadayon kag tumanon gid lamang nila ang ila sining nga mga promisa. Ari kita sa dalan sa nga mapini subong action na Fred, ang kabikta nga busy ang ining talanon kag especially sa aton sining nga mga kulturan. Kaya pang amat-amat naman sila sa pagpanaog sa nga ila sining nga mga kondalasyon na Fred. Ang mga pabaligya, ang ibanderiya sa dalan sa Margarita Action Fred, mga tricycles ulat naman, no? Mag-going kami sa dalan sa Margarita Action Fred para kahit paano makapaluman ang aton mga kauturan as to sa presyo naman sa mga isda, no? Kag tanon diri sa area sa Libertad Public Market. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:12 na. Nabatian nato na report sa aton patrol. Padulong pa lang sila gali sa Libertad Market. Amo ini siya ang pinakabakal ang Libertad kay ang Burgos, Sinta Market kag Palapala dira pa nagapangumpra sa Libertad Market kay ara dira ang bagsakan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:12 na. Aber, ara na patrol? O sige, balikan ta sila makadali anting sila magsaylo sa pila naton ka mga balita. Patrol, come again. Yes, action na Fred, no? Bagsakan area kita at least para sa atin sining mga kauturan makabalo sila kung sa karon pila ang presyo sa mga utanon, no? Sa siyudad sa Bukid. Magkutunta pala siya. Ma'am, available sa subong talong tagpila na 50, ang kilo. Hindi siya halinan talong mo, ma'am. San Carlos, Sa San Carlos, oo. Ining mga balatong tani. 35, 35. Action na Fred, 35 gikan pa diay ni sa San Carlos, no? Ang atong mga utan, may available man ang iya sining Amargoso, Pampion man, magluwas diri, Amargoso, ang iban, Remandri Action na Fred, iban pa nga Kararuton, ang Okra Action na Fred, no? Available man, may Aripaderia, mga Okra, may sumbaga Action Fred, may mga Kararuton pang iban. Ang gutong tabala si Sir, kay available man diri ang iya sining saging. Sir, tagpila saging ta, Sir? Piso lang, tagpiso ang bilog. Barato Action Fred, no? Piso. Tundal siya, Sir, no? Tundal, oo. Ang konta kabuti, 25 kilo. 25 kilo, ayos ayos sa isang mo ni lain naman Action na Fred bagluwas diri 25 kilo sang kamote pero may kapayas man diri Action Fred si sir pila ang kapayas man diri sa imo ni sir kasi ang kilo 15 ang kilo 15 ang kilo sang kapayas ina-Action na Fred sa isa pa lang ni ka side pero may ari man diri Action na Fred ng mga isda aspas kilid subagsakan man ang katon tabi kung pilat man ang presyo karon sa mga isda actually diri kilid Action na Fred ang isda sa karon marot ari available ma'am ang marot tagali ma'am tagpila subong 180, 180 ang kilo matan mo yan 160, 140 160 140 160 matan pa ni Action na Fred no magluwas diri may mga pasayan pa ang pasayan mo ano ni nga ay tipo ni no tagpila na ma'am 100 ang kilo. Oh. 100 Oo, kampiyon yung 300. Action Fred dagko nga mga dagko nga mga
sipon 300 ang kilos. Magluwas diriya may ari pagidya diriya iban kalawanan diri action na Fred matan ang available. So for action na Go ahead, Fred go ahead. ang yes amani ang pila ka mga sitwasyon diri kag pila ka mga baligya sa karon available diri sa area sa Libertad Public Market. With by the way, ang ining observation sa patrol ang ginatulong sa inyo sa raka sa area sa Libertad Public Market with action Nixon Town. Ang ka-action nyo, action Alvin Grava. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na, madmadron Sabado, wala opisina. Morning. Ano ang inyo pamahaw dira? Nagapangapin na kamuda, may ibos na, may butong na, ara na, preparado na. Ako iya matulal ang ko dugay-dugay. Mapit na sa Burgos bla. Bakal tining ulo kagingaw bla ng bagol na rasagid. Baklan mo batuan, paitan, sampawan mo lupo. Damo lupo, sumong kay tig-ululan nagligad, no? So, amo ni pinakanamit para sa akon mo. Nga namit isampaw sa tinula bla. Pagkatapos sugba kalagaw, bakal ka ng dua ka bilog, 1 kilo, lagko na sugba mo. Sus, plastaran mo siya na makan. Pagkatapos may ara kabla pangpagana, dinamos nga binayo bla. Tapos gisa sa tambok baboy. Wow, portes pagganamit. Gasaka dugo mo hasta sa 200. Portes pagkananam, pagkanamit, obog tauron, mamahaw na ton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na. Okay, roll call kita. Makadali karon nga kagahon kay Rosila Siridon. Bao naga-monitor siya sa Qatar. Kay Rooney Gordon, bao gapi-kapi, naga-monitor. Kay Mary Glenn Aracha. Good morning, sakto ni ang pag-pronounce ko. Okay, Ariglado. Dito mga Victoriahanon gali. O sige, kay Marijo Olivar. Good morning, naga-monitor sa Talisay. Kay Vidal de la Cruz Jenny. Good morning, watching from Qatar. Si Milili Uligo Arisao. Kay Cheryl Amar Suarez. Sa Kuwait siya naga-monitor sa pungsod sang Arabo. Sige. Kay Manjo Arniho. Good morning. Si Ibon Bosher sang Germany. Nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Si Milili Uligo Tamaya. Si Banisa Mayo. Jinky Noel Amar kag Alex Muntisa. Si Jinky Dila Agdon. Ari siya. Jinky, good morning. Sampaw ang pila ka mga ano pa hindi tayo mabasa gila yun, no? Disturbo siya. Okay. Wala tamahin mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:19 na. Oy, Sabado subong, bisan paano, abierto gyapon ang live
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21. Mabalik kami pagkatapos ni. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kapo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Kamustanti kang sang panahon, habagat gyapon ang nagaapekto sa pungsod. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang habagat. Kasarangan tubtub makusog gahuyop sang hangin gikan nabagat na nakatungdan ang babatyagan sa Visayas kag ang baybayon mangin kasarangan tubtob mabalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Porte na. Gadamo lang gadamo ang variant sang coronavirus, ang COVID-19. Ara may bago naman, tumuhaw nga ngalan. Daw hindi kita pagluatan sang kaagaw. Gamuad sila nga gamuad, gamutate sila. Porte. Ang malain, kay ang iban nga mga variant makalalaton pagid sang sa urig. Ay ho, dagit istaran na kita sang kagaw. Gadamo sila nga gadamo. Galapta sila nga galapta. Siling sang akon isa kami kong abogado. Nya basi kun ginapusdaka na kita sang kagaw sa iban nga planeta. Akalae nagdalom pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. O si Jinky D. Alagdon, muning ko no kay Aksyon Alvin, kag kay Mr. Biboy Bilasor, Banisa kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, Michael John Season, kag tanan nga AFC member. Sige. Kanyel Brian Balues, good morning. Watching live from Agisan. Taga-Agisan da, good morning.
Kay Jean Pabilio, live man sa Makati, nya lockdown na naman na Portiba. Kay Ruth Antiquinia, good morning, Aksyon Radio aga pa, luto na. Sige. Kay Abrica Windel, Aksyon niya Fred pangapita, salamat gid. Kay Mirabiel naman, morning, live from Dubai, taga Dubai, good morning. Kay Milvin Solidarios Abdo, good morning man. Live Barangay Malingin Bago, naga-monitor. Sige, mayong aga sa imo. May lang pag-monitor. Kay Utay Benedicto, good morning. Tamiya kulihog kay Kapitan Marlon Bibing Canilio sa Barangay San Jose, Sipalay City. Kay Lisa Iligan Danong, good morning. Avid listener. O sige, sa Purok Pine Tree, Tabunan. God bless. Happy 52nd anniversary. Salamat, gid. Kay Ning Asosina, good morning. Nagamonitor sa Pransya. From France, grabe. Ning, morning das Pransya. Kay Grace Bueno, morning. Nagamonitor sa Canada. Shout out ko no sa Victoria City. Kay Walter John Tugap, good morning. Kay Albert Dumayak, good morning. Watching from BF Gostilo sa siyudad San Cadiz. Okay. Kay Rinaldo Abanador Sibana, good morning. Watching from Handumanan, taga Handumanan, good morning. Kay Ruth Antiquiñada, good morning. Bugtaw na dia. Santo Niño, sige. Okay. Kay Victor Tugap, good morning man. Kay Ira Johnson, good morning from Jordan. Sige. May lang pag-monitor dia sa Jordan ba? Si Steve. Ari siya. Steve, morning. Kamusta da sa Australia? Sige. Kay Darren J. Gabat Montaño, good morning. From Australia with love ko na. Sige. Ariglado, morning lang na sa inyo. May lang pag-monitor. Si Judge Snap Diamante gayon ni. Gamugtaw na. Si Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Kay Dr. Valencia sa Binalbagan. Toto Raul Alibuga, dagaladlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pareremias Arroyo, gapangapin na ni. Dira kay classmate Efren Pompirada, dira sa Merkado sang Sumba, good morning. Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, kay pare Erning Hurilyaga, bugtaw naman ni. Karon nga aga, si Ihado ko Richard Binos, kag si Ihada Toto sa Barangay 4, galuto na pamahaw. Siling ni Steve niya, ilo, kay Suon Lori Apurado. Guwapo. May sugpo na nga. Guwapo ba? Sige. Maria Luisa Santillan Halyares sa Singkang Airport. Good morning. Okay? Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Ano ning dilta kagaiban pa. Uy, mga 88,599 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Ang Iloilo, nadugangan sa 186, ang probinsya sa Iloilo, 190, ang Aklan, 163, ang Iloilo, 89, Antique, 72, Bacolod, may 58, ang Negros Occidental, 35, Guimaras, 14 lang. Fuerte, no? Kasaka siya. Samtang 698 ang recovery na nagdala sa kabilugan 76,390. Kagwalo ang bag-o nga napatay. Kabilugan sa nagkalamatay 2,035 na. Ang Western Visayas may 10,153 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Tikon na pamatian ta ang report siling ni Steve dito sa Sydney, Australia. Lockdown sila nga gasaka man kuno ang kaso sang COVID adlaw-adlaw. Bilog nga kalibutan ga bakasyon ang kagaw, galambiyong hindi lang sa aton sa pungsod Pilipinas, bilog nga kalibutan ang ginalagawan.
Amakin mo yan. Kadelikado, no? Gapang lugayawan siya. Kagabata siya, gamutit siya. Ay ano ini nagakatabo sa ton daw hindi sila yawan. Gadamo sila nga gadamo. Diri sa bilog nga kalibutan. Wala kag tuo kagaw. May bago naman nagtuhaw. Ay ano ini nga daw. Hindi na maintindihan ang nagakatabo sa bilog nga kalibutan. Grabe na. Sobra pa ni. Kung mag-lockdown, mag-init pagig kag bakod pagid ang pagpapanaog sa mga lockdown sa bilog nga pungsod Pilipinas. Didwa ng aton nga ginabantayan nga magkalamatay COVID kag gutom. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Dira kay Cyril Villaruel Martinez sa Sinda, Salamanca. Good morning. Kay Maria Edita Gonzaga Bayot. O, dira sa Qatar. Pamilyaya ko no da sa Guanzon kag Kabugwason. Good morning lang. May lang pag-upod sa aton tagsagid kaaga. Kay Josette Magwad de los Reyes, good morning. Kay John Michael Loriega, good morning man. Dira sa Dakbanwa, Sang Silay. May lang nga pag-monitora. Ang ato niya duludugsing lang ni. Bisan paano, mauluumpawan kita sa kadelikado karon nga panahon. By the way, ang aton panugyan sa kabataan sa mga ginikanan, hindi gidanay pagpagua. Kay kadelikado gid. Gadamo ang kagaw. Kag hindi kita maguntat bisan paano, bisan na bakunahan ka na, fully vaccinated ka na, 1 dose o anuman, hindi ka magsalig. Kay di hamak ang kompleto na nga bakuna, igo gyapon sang COVID. First dose, igo gyapon sang COVID. Kag wala pa ta kabalo, ang bag-o nagtuluhaw ni nga mga variant base kon hindi ini makasarang ang bakuna nga gintoslok, base ilain naman nga bakuna ang ila kinahanglan. Otro naman, hala, panumdon naman kita sa tambal, gasto naman, pototikoy ng aton gobyerno, sang bakal, sang bakuna, hala, bakuna nga bakuna, pagkatapos bakuna, may nagtuhaw naman, nga iba naman nga variant. Mangita naman kita, sang tambal sini, wala na ni untat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Kay Rona Antiquinia, good morning. O sige, aga pa. Galuto dire sa Chavez para sa karinderya. Ba may karinderya ka? May na nga negosyo. Amo na sang pinakanami subong. Kon gapabigado kinanglan mapisan ikaw. Sige Lini Steve, may lang kay biskan wala obra, may ayuda. Diretso kag full amount gid ang gaabot. Dira sa ako niya. From kwarta. Sige reglado porte, no? May man si Steve kay pisan klase bata. Mapuli ni siya, dugay pa. Ambot kon pagpuli mo, kon damo pagid rekisitos para makabalik ka dire sa pungsod Pilipinas. Kadabot ni Steve dito, medyo tulutungging jutay Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan,
sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Bao ang aton lang ginapulo pangamuyo si Heidelin Bulawan, si Diaz. Base kon si Carlo sa iya enkwentro final nga boxing, base kon makadua ka Bulawan kita. Aber angan-anganon hulaton naton ina. Bisan paano wala kita gakadula paglaom. Kulihot man, may Bulawan man. Amo na balati wala tamay mo Pila kadlaw base kung kita man ang manguna. Kaling kay Matiano pagpanguna mo sa nga porte tong budget sa iban nga pungso dia kung sports ang paghahambalan. Ting aton diri kung kaysa bisan nagpiti wala akalain. Sige, base madala sa pangamuyo
ini si Carlo Paalam. Kabay pa nga hindi mangin paalam ang iya sini Encuentro kag matagaan kita another Bulawan sa Pungsod, Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Kay Kayla Brajid, good morning. Kay Dilia Liabida, kay Mirna Larapan sang Estados Ocon sang USA. Good morning kuno sa Handumanan, to sa Amerika gali. Kay Milili Oligo, kay Kagawad Timay kag Munit Lubaton kuno sa Mambulak Silay, good morning. Kay Marciano Bugaay, kay Aida Alonan, good morning. Kay Mox Espanyula, kay Diding Alohaminto, good morning. Sige si Esteban niya, grabe man ang community pantry, migo Fred. Sos, oo, 8 ka lugar, hindi kagwa bantay sirado sang mga kapulisan kag mga military. Ba da makita lang kuno sa pelikula. Kay Dodge Dalida, good morning. Monitor lang kuno dira sa Singkang. Taga Barangay Singkang, good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Ang mga headlines sa DCRH, anong natabo ya sa provincial director sang Sulonga, linutang sang kinakuya, patay gid, wahapin, anong natabo? Ang mga detalye sa nakaroon, posible mahatag sa aton tagpalamati. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and say, Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Philippine Standard Time, las 5:02 na. Aber, kapi-kapi kamudanay, no? Dugay-dugay, medyo kapi-kapi kita kada medyo ang aton puwak gamala na. Anano ang pila kadalagko nga mga balita nga aton alang kahon karon nga idulong sa aton sang aton sini mga ko-angkor dugay-dugay arang kahon tay na ang ila mga balita. Kay Donald Cabasag, good morning. Kay Imbong Dio Campos ang Maao, kay Evelyn ni Pamusino, kay Idilaos kag Nanay sa Biloga monitor na dira sa Victorias. Kay Rodolfo Jaime Jr., Jaime nga pamilya kuno sa Magsungay, good morning. Espanyula family sa Barangay Pahanukoy. Kay Alex Puentes, good morning man. Kay John Nathaniel Del Monte, pamilya Del Monte. Kag Nabales sa Olyarte Subdivision, La Carlota City. Kay Jane Lorenzo Di Maala, kay Mamaya Raquel Kunuga Pangapi, dira sa Raquel Store. Kay Jinle Cabiles sang Pasig, kay Huma Lumina, good morning. Bao si Alex Muntisaw, morning kuno kay Sir Noel Amar, kay Mr. Millie Uligo, kay Ma'am Jenny O. Cesar, kag Ma'am Lily King. Sige, ariglado. Standby ka mo, balikan ta ka mo pagkatapos ini. Action Radio! Pamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginagaang pilihan Padayon Aksyon Radio
Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Timuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject Philippine Standard Time, las 5:09 na. O, siling ko kayo na kapi-kapi na kita.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Kamusta ang Comelec? Ang Comelec kuno nakarehistro sobra 60 milyones nga mga botante. Mga isa ka tuig na lang ang nabilin, wala na gani. Kag magahiwa kita sa general eleksyon sa tuig 2022. Sa figura, mga 4.6 milyones ang bag-ong botante. Ang Botsilingon, nalapawan niya ang 4 milyon nga target sa bag-ong mga botante kung pamatian ta ang report ni Comelec spokesman James Jimenez. Ang panawagan nga extension mahimo man patigayunon tugtan sang Comelec mahimo man nga hindi. Kay kung pamatian ta si Comelec Commissioner Rowena Guanzon Silinya, ang rehistrasyon magatapos Setyembre 30 wala na sang extension. Kamusta? Bisan paano pagkabot sa tion nga kinanglanon pagiman ang dugang nga rehistrasyon katulad sa nagliligad nga mga tinuig, sigura may extension. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Morning da. Kay Art Tandoy, kay Maria Lagrimas Okiana, Tulopia, sang barangay Sumag, tika Sumag, good morning. Kay Milagros Morales sang Quiet, kay L.A. Amante sang Quiet man, dira kay Mila Milyara Sapol, good morning ba bata ya? O kung bata mo, aga pa nagbugtaw. Sige, good morning. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Philippine Standard Time, las 5:16 na. Uy, basi may bukol nga may kapan sa lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 5-7. Una nga bula, 5-7. Second draw, 15-1. Ikadua nga bula, resulta, 15-1. Third draw, 29-33. Ikatatlo nga bula, resulta, 29-33. Rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 12,684,620. Resulta in any order 24, 42, 9, 32, 11, 33. Resulta sang 645 24, 42, 9, 32, 11 kag 33. Sa ilo kita, 658 ang jackpot, 55,606,841. Resulta in any order, 53, 16, 24, 39, 43, 42. Resulta sang 658, 53, 16, 24, 39, 43 kag 42. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Maria Elina Nalang sang Miag-aw, Iloilo, good morning. Kay Dada Hilado da sa Barangay Alihes. Taga Alihes, good morning. Kay Toto Balulot sa Santa Cruz, Manila, good morning man. Ba si Di Anton Diaz sang Patria Village, nagapamati siya. Ato siya sa Hinubaan, sa Brazzaville Resort, baga paliwaliwa siya. Kay Lito Sicondes, good morning man. Kay Angela Gayondato Castillo, morning da. Sa Bangga Totong, Barangay Pilisa. Kay Ramel Pahilanga, good morning sa Maaw. Taga Maaw da, good morning lang May lang pag-monitor. Ari ho, may pamangkot ako sa inyo. May asma bala ka mo? Wala untat ang pag-ubo, pneumonia, bronchitis,
lala bala ang paghubag sang baga, mataas bala ang uric acid, hindi normal ang pangsyon sang kidney, may arthritis ka mo, masami nagahubag ang inyo, kalutalutahan, tugas ang gout o rayuma, kag diabetes, may high blood bala ka mo, ari ang sabat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong
batian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kailangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27 na diri kita. Nakapalagyo nga subject sa buy-bust operation kag upod sini madakpan pasakaan sang kaso subong adlaw sang pulis Station 5. Aber. Pulis Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ipasaka sa bungan law sa Police Station number 5 ang kaso bato kay Jubel Blam nga pumuluyo sa Puro Gonzaga, Barangay Takuling, sinisyudad sa Bacolod sa paglapas sang Section 5, ang pagbaligya, Section 11, ang paghupot sa ginadilian nga droga base sa nakasaad sa Republic Act 9165. Si Blam nga nakapalagyo kag subject sa bypass operation Action Friend, nabili niya ang kapin 750,000 pesos nga bilis ang Cebu. Paglapas naman sa Section 26, conspiracy sa Republic Act 9165, ang atubangon nga kaso ni Jaime Garde nga nadakpan kagupod ni Blam sa patabo ang bypass operation. Sunod sa kay Police Lieutenant Melvin Mercado, Deputy Police Chief sa Police Station number 5 Action Fred, ginakabig nila nga high value target si Blam halin sa street level target. Nakagwa sa presyuhan si Blam sa maman nga kaso kag liwat nagbalik sa negosyo nga pagbaligya sang Cebu. Sunod sa kay Police Lieutenant Melvin Mercado, dalagko nga mga bulyom sa Cebu ang ginabaligya Action Fred ni Blam sa iyang nga mga customer. Madasi nga nakapalagyo si Blam sa makita ang kapulisan nga nagapasulod na sa iya puluyan. Actually, Eric, ang kaso gina-prepara natin sa buong. Kaya ginaulat na natin, ibang nga dokumento, malin sa crime lab, napaabot na natin. Kaya sa buong gina-prepara sa atin, investigator, ang atin na iba kay kaso, batok sinika atin nga nadakot in relation sa bypass operation natin. So, ang kaso, against sa nakapalagyo, Section 5, Section 11, wherein sa iya nga cohort nga si Jaime Garde, Section 26, in relation sa RA 9165 natin actionary. Si Jubel Blanc, isang lang sa street level. So, based sa mga information nga nag-gather sa natin na operatiba, actionary, previously, ini si Jubel Blanc, isang lang sa street level. Wherein sa specific na area, narakpan ini siya. Ang pagbuwanan niya, makabato naman ang mga informasyon natin mga operatiba na nag-engage naman siya liwat sa illegal drug. So, very na-certain sa ating tropa, nga dalag po na yung market ng mga droga dari sa area ng Barangay Takuling. So, si Jubel Blam, na-consider na value target in relation man sa iya nga mga droga na ginamarket sa gira ng area actionary. Action Friend, si Police Lieutenant Melvin Mercado, Deputy Police Chief sa Police Station number 5, sa interview sa Aksyon Radio. Ining report. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:30. Mabalik kami pagkatapos ini.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Philippine Standard Time, las 5:36. This time check. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pag Action Radio Philippine Standard Time las 5:42 na. Diri kita, syudad sa Bacolod nagbaton 5 ka unit sang 3-wheelers nga himuon service sang frontliners kag EOC operations. Detalye sini. Opor ki Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. mga aksyon na friend nakabato ng syudad sa Bacolod sa 5 ka unit sang 3-wheelers nga gindonar sang Jesus V. Del Rosario Foundation Incorporated. Mismo sa City Administrator kag Emergency Operations Center o kon EOC Executive Director M. Ang kag sumuwan si Councilor Cindy Ruas amogin ang nag-akomodar sa pagbaton sining kagamitan na nagabalor ini sang 834,440 pesos. Sunod diri kay ang ini nga mga gamit Action Fred pag-usaron ini sa pagsakay sa mga frontliners kag pila pa ka mga COVID-19 operations sa idalom sang EOC. Lubos sa mga ginpasalamatan ni ang foundation nga nagdonar sini sa syudad sa Bacolod sa diin sunod siya magamit gid ini nga dako sa ila sini nga trabaho. 3-wheeler na siya nga do actually motor na siya. 3 wheels tapos may ara siya sa so pwede siya naman magamit sa mga isolation facilities, sa vaccination, donate na para din siya aton COVID activities. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:43 na. Kay Jocelyn Kalamaan na good morning. Nira kay Teresa Locsin sang Quiet. Kay DC Humilia Ropico. Kay Miriam Panagiton. Kay Rener Asombra. Kay Eden Medina da good morning kuno kay Bimbo Arcilias sa Barangay Binubuhan. Kay Ray Barayuga sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Juliet Jure, kay Nuna Agravante, kay Bagi Alilada, good morning lang. Mga blatter entry pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Action Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year,
si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod sa luto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod sa luto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy. Time las 5:49. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts. Bayan. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51. Pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. So na Fred priso karon sa police station number 7 ining si Elmo Noblesa alias Kano. 56 anyos ni matapos nga nagbaligya sang aligar nga illegal nga droga sa Purok Kabugwason Barangay Mansilingan diri sa syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla ining si Noblesa Action of Fred ang ginakabig man nga street level individual sang ila sining nga hanay kad naaktuhan sa mga police operatives sa idalom sa police station number 7 akto nga naghanay sang illegal nga droga sa pulis nga nagpakuno-kuno po sure buyer na kumpiskar diri sa iya ining limatanan ka plastic sachet sang suspected shabu. Pinabulubanta 6 ka gramo ang kabugaton nga may market value more or less 40,000 pesos. Dugang pagid naton nga balita, arestado man ining 3 ka mga persona matapos naaktuhan nga nagahampang sang illegal nga panahor kagabi sa Purok Kabugwason Barangay Mansilingan din ng nagkaladakpan amo sanday Fermin Goles 26 anyos, Mark Pachoro 21 anyos kag Aljon Ibanez 26 anyos. Lunsay residente sang amuman nga lugar. Nga 3 aksyon na Fred ang naaktuhan sa mga kapulisan nga nagahampang sang tong-its kag na-recover sa ila ining 3 kasi ako ng isa kaset sa playing cards kag 109 pesos ginapatihan bet money. Reports on Patrol, ang ka-aksyon nyo aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53. Kay Elizabeth Malakagamala, good morning Kay Ronald Bisira, sang Romblon, Tamyawya, Yasawa, si Juliet sa East Home 3. Kayo di Torta K. de la Piña, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.